Nag-report ang State Weather Bureau nga mataas ang risgo nga mas matabo o kung matabo ang mga storm surge sa masunod na 48 oras sa madamo nga areas sa Pilipinas bangod sa Bagyo Tino. Lakip sa ginpasaka sa yellow warning ang Iloilo, Capiz kag Guimaras. Ini nagakahulugan nga posible magadanga sa 1-2 ka metros ang storm surge. May yellow warning man sa Agusan del Norte, Biliran, Bohol, Camiguin, Cebu, Leyte, Masbate, Misamis Oriental, Negros Occidental, Negros Oriental, Northern Samar, Samar o Western Samar, Siquijor, Sorsogon, Southern Leyte, Surigao del Norte kag Surigao del Sur. Sa piyak nga bahin ginpasaka ang red warning sa Eastern Samar nga nagakahulugan sa posible storm surge nga magalapaw sa 3 metros. May orange warning naman sa Dinagat Island, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Samar o Western Samar kag Surigao del Norte kung sa diin magalabot ang mga storm surge sa 2.1 tubtub sa 3 metros. Ginaabisuhan sa pag-asa ang publiko nga maglikaw anay sa coastal kag beach areas, suspendihon ang mga maritime activities kag magsaka sa mataas nga mga lugar nga malayo sa coastline kag storm surge prone areas.